Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, nakakuha sing commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:29. Kumusta naman mga pinalanggan ito ng mga tagpalamati mayong hapon sa inyo tanan? Ari na ba na inyo kabus nga lagad si Tita Wilma sa biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Sa siningat tiniun ang aton man pagpangamusta sa inyo, syempre, ano na bala? Tapos na, nagkapahuway-huway na, nagkapatunaw-tunaw na, syempre, Tita We, ari nagalihay-lihay na sa ila sininahamtangan. No? Kay ti nakapatunaw-tunaw, nagkailauna imidiana ang aton sa nitak na sang kahaponanon. Siyempre, welcome sa itong pagpangalagad sa sininga hapon sa This Is My Life. Updanay kita sa gihapon sa inyo mga radyo, tub-tub-tak na stress sa siniiya nga hapon. Halindiri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental ang aton man pagpangamusta sa aton sa mga kauturan sa kutob sa malabutan. Sang aton pagpangalagad dira sa probinsya sang Negros Oriental sa central nga bahin sang Negros kag sa isla sang Guimaras. Aton man pagpangamusta sa inyo dira kag sa apat man ka mga probinsya sa isla sang Panay. Kag, din pa kita. Yes, sa may Palawan ka pangamusta gid sila. Na? Salamat gid sa inyo, dara mayong hapon lang. Kag sa bahin sang Masbate, no? Sa pila ka bahin sang Masbate nga malabutan sang eton sa ni Signal. Kag nagaupod sa eton sa FB Live, na? Pamilya ni Sisi tumayong hapon lang dara. Kag syempre man sa diinget, Romblon. Dira sa may na ding ilay lugar, Kahidjukan, o sa Kahidjukan Romblon sa pamilya Rafal, mayong hapon lang dira. Siyempre, sa sininga hapon, sa gihapon lingawon kamo ni Tita Wilma, updanay kita tubtub-tak na stress, halin sa inyo mga liliswan sang radyo, 684 kHz kita nga nag-updanay. Kag, siyempre, sa mga nag-upod man sa eton FB Live, paagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Magluwas sang eton sa ni live nga video, dira sa amon sa ni Facebook page, inyo man makitaan ang mga balita nga matipon sang amon News Center Action Radio Bacolod na 24 hours, within 24 hours na adlaw nga tanan. Mga development sa mga dalagko nga mga balita.
Kag sa natingob nga mga balita sa bilog nga adlaw, yes mabasahan kag makit-an ninyo ina sa amon website. Pwede kin kamo ka log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag pwede pagid tayo maka-updanay sa diin tawe. Pwede pagid kita maka-updanay sa YouTube, no? Ara dira sa YouTube, Action Radio Bacolod. Sige, Tita We. So, relax lang ka mo dira sa siniiya nga hapon. Siyempre, hindi man madula ang aton sinihapaghatag sa inyo sang update sa dalagan sang aton panahon. Halin sa aton Weather Bureau ang pag-asa. Plus, pagid Tita Wilma sang dalagan sang COVID-19. Halin diri sa aton City Health Office sa Dakbanwas ng Bacolod. Sa Provincial Health Office, siyempre, na kag Region 6, Department of Health, Region 6, kag Department of Health National, kag sa World Health Organization. Gamay lang inang update para man kita bala aware, no? Kag magpadayon man kita sa itong mga ginapanghimo, kag pagsunod sa mga ginapasunod sa aton ang mga health protocols kinahanglan gid na daw ka usual naman nga mahimo ta na daw naanad nakita amat-amat nga kung magwa ka sa portahan mo ay naka face mask ka na mabalikid ka pa daw may kulang ay galing imo nga face shield nga hindi gid malipatan na kag ang imo man nga alcohol kag magluwas pagid sina ara na sa pensar ta nga kung magkadto kita sa lugar nga kadamo iya sang tao kita na mismo sa aton kaugalingon ang magdistansya na kay kung himuon naton ina ang mga nagasunod sa aton sunod man di ba ang social distancing himuon ta na padayon ginayatawe sige tungod although nga sa aton diriya sa Dakbanos ang Bacolod medyo nagaganhaga na gid man pasalamat kita sina sa mahal nga Dios kay ina tanan aton man kahimuan halin sa aton kaugalingon kag sa aton isig ka pareho kag syempre no kung mahimo naton ina nagalaton kag madamong nagasunod makahatag sa aton sang kaayuhan amo na siling bala ang pag-isa ang pag-ugyunanay kag pag-isa para sa kausa na may bungahon gid nga kaayuhan. Alauna 35 Action Radio Philippine Standard Time kag magluwas man sina no pila man ka update sa aton mahatag sa inyo kag ang sulat nga mabasa naton halin sa aton na personal nga Facebook account via Messenger. Ano itong nabasahan kaina ni Tita Wilma? Dalaga, isa iya ka private school teacher sa madumduman ko, na isa ka private school teacher. Nagaproblema man siya, nagapangayo siya sang atong personal advice. May ara ka mo karon matugda, pwede man ninyo ina ma-share, no? Greetings ninyo, inyo man panugdaon, inyo man ma-share, mga maayo lang bala, nga makabulig sa ilaman, ginahingyo sa aton, magluwas kay Tita Wilma sa inyo man, mga palangga nga mga tagpalamati, ara, pwede ninyo ina ma-share sa aton text hotline, type nyo lang sa inyo mga cellphone, kag ipadala sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Magluwas pag ginatawe, ara pagid, no? Sa aton man FB Live, may chat room kita dira. Pwede man kamo makashare, kag makasend sa inyong sini mga greetings. Kag syempre aton man tagsa ka zodiac sign para sa aton tagsa ka horoscope karon nga hapon bantayan naton lingaw-lingaw lang na iya. Kalipayan man naton kasi din sakto to. Palagpat yes si Tiwe. Di ba mga reactions ninyo ako? Anyo bla kaya mo ganyan yung mga reactions. Hindi nito pa magsiling yes, Tita We, tuod na, baw. Ay, nagdaog ko bala tawe, sis TL Gapon. Ay, naka-ending ko bala tawe. Sa inyo mga lucky numbers, na? Well, anyway, so thank you so much, Ged, na? Kag sa aton, for your information, sa aton FYI segment, bantayan man ina karon, ha? Alauna 37 in Action Radio Philippine Standard Time. So, kaduay naton Tito Wilma, ang update naton sa dalagan sa panahon from pag-asa, na? Sa gihapon ining tail end, ining tail end nga ikog-ikog nga inisang frontal system. Tawe ha, hinay lang sa paghambal kay basi karon, na? Ang tail end sa frontal system o kunin ining shoreline, amo ining nag-aapekto sa
eastern section or sidlangan nga bahin sa southern Luzon. Samtang ang northeast monsoon o kung amihan man naman, amo ang nagaapekto sa iban pagid nga bahin dito sa Luzon. Suno sa Pag-asa. Sa bahin naman sa Bicol Region kag Quezon, gina-eksperyensya nila sa karon ang magaluumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguom, inatugas sang tail end sang frontal system, kag may posibilidad man ang mga pagbaba kag landslides. Inatungod sang kasarangan tubtub pagbubo sang mabaskog nga ulan. Sa bahin naman sang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region, magaluumon man ang ilang kalangitan, may mga pagtupa man sa ulan tungod sa northeast monsoon. Pero wala man gid sang dako gid nga impact. So, ulan-ulan lang na. Dili naman sa eton sa Visayas kag Mindanao, pagulugalom, kita nag-experience bisan tanglaon tang aton kalangitan, di ba? Pagulugalom tubtob magalumon nga kalangitan ang aton sinigi na eksperyensya, may araman panalagsa nga pagpanaliti kon pagtupa sang ulan. Inabangod man sa epekto sang local thunderstorms, posibilidad man dira sa mga lowland areas no, sa mga manubo ni mga balahaon na iton nga mga lugar na ang pagsaka man sang tubig tungod sa nga mabaskog man na nga panalagsa nga pagbubo sang ulan. Okay. Ang iban nga bahin sang pungsod, sa dapya naman sang hangin sa aton mabatyagan, kasarangan nga dapya sang hangin, ang aton niya mabatyagan diri sa Visayas. Nga ang direksyon halin sa Sidlangan, pakadto sa Aminada Sidlangan, semtang ang aton sa nikadagatan, kasarangan lang. Normal lang ang dapya sa mga balod. Pero ano ba lang kolor sang tubig sa dagat naton dere na bala malubog or hindi, pero kung makanay ang mga kabaluran sa kadagatan, matinaw ang tubig, di ba? Pero kung mabasko gani kag dalagko, lubog ang tubig. Okay, Tito Wilma, na ang temperatura naman nga ito mabatyagan, 22 degrees to 30 degrees Celsius. Kay tinakabatyag na kita pag mga alas 11 kaina. Mga alas 11 kaina, medyo mapaang na. Mapaang na ang aton sini mabatyagan. Diba? Sang silak sang adlaw tungod nagsilak si Haring Adlaw, ang iba nagahingagaw gid sa pagpanglaba. Kay nami gid yang aton mga linabhan masilakan sang adlaw sang sa isalig nyo lang dira sa inyo na andan. Kag sa mga mayong mga washing machine bala na pagkatapos halay, no, lain kun masilakan sang adlaw, lain gidyang silak sang adlaw. Di si Haring Adlaw nagbutlag kain alas 6:25, magatunod naman siya karon sa hapon alas 5:46 sang kahaponanon. Dasigs lang sang eton oras. 1:40 na, Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time. Kag sa pila man naton sini ka mga updates, dali gid lang no, sa pila naton ka mga updates, unahon naton ang record diri sa Dakbanwas sang Bacolod, may bag-o nga nagdugang 4 karon nga adlaw no. Kahapon sang hapon tubtob karon nga adlaw, yes, sa update sang City Health Office sang Department of Health Region 6, yes, 4 ang nagdugang sa Dakbanwas sang Bacolod, kag subong ang record sang Bacolod 5,646. Sa probinsya naman sang Negros Occidental, wow, 0 sila. Pasalamat gid kita, no? So nigapabilin ang records sa probinsya sang Negros Occidental sa 6,496. Buot silingon sa bugos nga Western Visayas, may 59 ang total nga bag-o. May ara kita record sa karon nga 22,150 ka mga kaso sa COVID-19. So out of 22,150 cases ng COVID-19 sa Western Visayas, ang aktibo dira 700 lang na 700 na lang tungod nga may bag-o nga naka-recover o nag-alalayo. So ang record naman naton sa Western Visayas sa mga nag-alalayo, naglabot na sa 20,760. Salamat, wala sa may nagdugang nga kabuhi nga nadula tungod sining coronavirus disease nga ini. So sa bugos nga Pilipinas, ang record sa karon
ara lapit na sa 500,000. Kay ara na kita subong sa 494,605. Na? 494,605. Kag sa bugos nga kalibutan, ang records sang World Health Organization nagalabot na sa 93, no? 93 milyones 530,088. So, among ilang records sa coronavirus, halin diri sa aton sa Dakban, Wasang Bacolod, probinsya sa aton bugos nga riyon sa Western Visayas, bugos nga pungsod Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. So, buot silingon sa gihapon kita hindi magkataka sa pagpahanumdum sa inyo sa padayon nga paghalong kag syempre ang paghimo gid sing para sa aton kaugalingon ang safety gid naton. Okay, sa dugang paginaton nga updates tungod sining mga bag-o balang variant nga discuss man ni Tita Wet halin sang nagligad Sabado, di ba? Sabado, Lunes, Martes, Miyerkules, alin sang Lunes na nga nagsaka nagsaka ang mga bag-o nga variant, nagamat-amat damo kag amo nang rason kun nga ang aton sa ni gobyerno nagpahayag sa mga travel restrictions, travel ban sa mga pila ka mga pungsod nga may mga positibo sang bag-o nga variant. Ti nagsaka hasta sa 28, 33, mas sobra na. 30 ka mga pungsod. So 33 sa karon ang napaidalom sa travel restrictions tungod sang panibag-o nga coronavirus variant. So sa update gin-extend sang gobyerno sang Pilipinas imbis nga matapos na supposedly no karon nga adlaw Enero 15 gin-extend tubtub tapos bulan Enero 15 2021 ining travel restrictions sang mga biyahero naton nga mga dumuluong bisan pa iton nga mga kadugo nga mga Pinoy basta halin sa iban nga pungsod, halin sa masobra 30 kabugusan 33 ka mga pungsod para nga malikawan ang paglapta sining bag-o nga coronavirus variant nga ini. Tigin pahayagan ni Presidential Spokesperson Harry Roque siling niya ang pagpalawig ginaprobahan ina sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kun IATF na kung isa-isa hunta ni ang mga ginpaidalom sa travel restrictions sa mga 33 pero number 1 gid ang UK kay diri gid una nagwa mo no ang United Kingdom na ara man sa Germany, Portugal, Denmark, Iceland, India, Ireland, Italy, Finland, bisan pa gani Japan, Lebanon, Norway, Australia, Singapore, Jordan na halin man pagid kung may halin pagid sa Israel hindi gid pwede kasulod sa Pilipinas. Israel, Sweden, Brazil, ang the Netherlands, South Korea, na Austria, China kalakip ng Hong Kong, South Africa, Pakistan, Canada, Jamaica, Switzerland, Spain, Luxembourg, France, kag subong man ang United States of America kag ang Oman. Amo na siya, Tita Wilma, na amo ina ang mga pungsod nga sa diin ginadumilian ang pagpasulod sa mga nagabiyahe halin sa nahinambitan nga mga pungsod. Kabalugid kita sina, na? Alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time. So sa aton mga kauturan dira nga may mga kapamilya, may mga abyan, no? Bana mo man, bata mo man, ginikanan mo man, or mga close friends or mga relatives mo nga atuman sa iban nga pungsod, ti ara kita ya padayon kita nga naga-remind sa ila, di ba? Padayon kita nga naga-remind sa ila sang paghalong. Ay kay kabudlay-budlay gid subong nga daan Tita Wet, di ba? Alauna 47 ti Action Radio Philippine Standard Time kag tungod man sinao na si platan ko na nahatagan na sang first dose sang vaccine against COVID-19 sanday Pope Francis kag Pope Emeritus Benedict XVI. Duwagid sila.
inakadungan man sang pag-umpisa sang vaccination campaign batok sining makalalaton nga virus sa Vatican. Tigin confirm ini sang Vatican paagi sa pagwa nga pahayag ni Matteo Bruni, ang director sang Holy See Press Office. Kay sa madumdumay naton sa tong Domingo nga adlaw pahibalo ni Pope Francis, di ba, nga plano gin man niya nga magpabakuna sini nga simana. So gin-confirm man ni Private Secretary to Pope Emeritus Benedict XVI nga si Bishop Jorge Gainwansin nga nabakunahan naman ang Pope Emeritus. Amo na siya ang titewe. Okay? Yes. So, pila man na ka mga updates. Pero danay ka, may nasiplatan halin sa Food and Drug Administration, no, from FDA. I don't know sa mga mahilig sa social media, kag sa mga mahilig sa vlog, no? Mga mahilig sa vlog. So, meaning, kung familiar ka mo, na, kag permi ka mo visit, no, sa pila ka mga vlogger, kag inyo man, let's say, kung subscriber ka mo, kilala nyo gin ining sikat nga vlogger kag influencer, kay tigin pa-deport ina siya. Sikat nga vlogger kag social media influencer na subong gina-process na kag ara sa peligro nga i-deport gid siya kay nga na ulamid ini siya sa pagbaligyaanay na pagbaligya kag pag-endorse sang mga cosmetic products. Ginapang-endorse niya nga wala sang certification from FDA, no, Food and Drug Administration. Kung I don't know, kung familiar ka mo kay Winnie Wong, na amo na siyang vlogger, na si Winnie Wong. May kwan pa na sa may alias, si Penelope Pop or Penelope Pop na. So sa isa ka sulat, kay Attorney Ronaldo Ledesma, ngamong chairman sang Board of Special Inquiry sang Bureau of Immigration. Ginpabutyag sang grupo nga Action for Consumerism and Transparency o kon Action nga si Wong. Si Wong, isa na siya ka Taiwanese nga ang iya tuod nga ngalan amo si Yon E. Wong. Nagwa man suno sa ilang balita nga ining si Wong ari diri sa Pilipinas gamit ang Special Investors Residence Visa. So, bot silingon sina, ginadumilian siya nga magtrabaho bilang endorser, kag ginadumilian man siya sa pagbaligya sa mga retail products pareho sa mga cosmetics. Ginlapas yan na. Tungod sina nabuko siya sa FDA nga nagabaligya siya sa mga perfume, na mga cologne, nga ang ngalan bala is Puff or spelling P-O-U-F. How do you pronounce that word? Puff or Puff na nagabaligya siya, naga-endorse siya nga wala sang permit o kung wala testing from FDA. Tinghambal man sang FDA nga posible, no? May ara iya content o kung unod inang pahumot nga inang perfume nga ina ni Wong sang heavy metals nga inang heavy metals nga ina delikado para sa ikaayong lawas sang consumer o kung sang nagagamit sina. Abi tagali spray lang tagagamit ta perfume, gali may ara man ina gali nga hindi namin epekto sa itong so kinanglan kung magbakal ta, baluon ginaton ina. No? So tungod dira na nagpagwa sang warning o kung paandam ang FDA sa publiko, hindi kamo magbakal sang amo nga produkto. POUF ang brand. Kag amo man ini nga issue na tungod sini naulamid man ang ngalan ni Tony Gonzaga. Kay nga kasosyo niya si Wong gali sa business niya. Ang iya bala company nga TGWW nga amo iya ang nagadumala sa pagtimpla kag pagbaligya online sang amo nga produkto halin mismo sa balay ni Wong.
diin inang balay ni Wong sa number 7 North Park, Kawayan Street, sa Forbes Park sa Makati. Karon, hambal ni Action Secretary General Vito Gasparcilo, may responsibilidad ang aton gobyerno nga hingadlan, proteksyonan ang kaluwasan, ang safety sang mga consumers. Titungod man dira, okay na no? Nga na-expose ang FDA na tungod kay Wong. Parang vlogger bala nga ina, kag influencer, ma-deport pagwa sa aton pungsod Pilipinas, nga makabalik siya iya sa pungsod Taiwan. Tandaan nyo na. Why man kita nagasiling nga nagapakalain kita sa mga negosyo online, sa mga ginapang endorse dira online. Pero kabalo kita, kadamo sa mga nabiktima, pero kadamo man sang nabuligan, kag kadamo man sa mga mapuslanon, nga nako kadamo man sa mga baligya nga mga maayo, hindi bala? Yes. Kay kita katilaw man mo online. Katilaw ka man pangakig, katilaw ka man dayaw sang ila produkto, kung makita mo na kinanglan hinay-hinay man kagkabalo man ka mo mag-usisa kung ang kalidad sang ila produkto maayo o kung hindi. Okay? Yes, 1:54 Action Radio Philippine Standard Time. Ang acton man anay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak, ara lang ha. Pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay, hi lang na. Anthony Jones sa Villa Ceblano, good afternoon, Tita We. Yes, thank you, gid sa imo, Anthony. No, mayong hapon lang da. Kay Pedrito Barrientos, maaging hapon, maayong hapon man dira sa imo. Kay Rosalie Malunes Salgo. Inday Rosalie, good afternoon. Dira kay Inday Rosalie Salgo, good afternoon lang dira. Kay Valencia Kenneth, mayong hapon, Tita We. O kamusta ikaw? Okay lang? Good noon, Tita We. Monitor lang kami sa Banwasang Murcia. Keep safe and God bless. From Athea Kim Eriman. Tita Wilma, good PM. Monitor lang ko di matugnaw sa Mabini, Valladolid. God bless you. Halin kay Susan Pahariliano. Salamat gid sa imo mayong hapon. Julius Salido, good afternoon, Tito We. Mayong hapon mandira sa imo. Kag kay Inday Rose Guevara, good noon, Tito We. Kamusta po? Okay lang gid si Tito We. Salamat gid. John Artivas Tabligan, mayong udto, Tito We. Watching from Bayawan City, Negros Oriental. At sa mga taga Negros Oriental, especially sa Bayawan, mayong hapon lang dire sa inyo, na? Okay, hello po, Tita We, good afternoon po. Rubilin Pluhinog, salamat sa compliments, ha? Hello sa lahat ng staff ng Action Radio Bacolod. Keep safe, everyone. Tita We, pag-greet naman po sa Family Pluhinog and Family Garsola, especially sa asawa ko dito. Andito kami sa Parañaque City sa Metro Manila. Salamat, Tita We. Keep safe po. Kamu mandera, ha? Tita We, good PM always. Gid ga monitor si Ramon, si Lucy, si Vice Bimbim, and Kyle Achivar. From Talok, Bago City, Lee Gay Villares Achivar. Thank you. Inday Feby Habagat, salamat man sa imo. Kag Christina Peñaflor, salamat man mayong hapon. Pag-greet naman sa akon kaarawan subong. Salamat gitita. Ay Arman Regalado, happy birthday to you, ha? Arman Regalado, birthday niya subong, Arman Regalado, ahay, i-greet naman siya, ha?
Okay. Sakay Jonas Istandarte. Greet lang Istandarte family sa Barangay Tagok. Di ng Barangay Tagok. Ha? Jonas? Anyway, thank you. Christian Roa, good PM Action Wilma. Aha. Tita We, monitor always gid gihapon diri sa Mycelin Homes sa may Barangay Estefania. Halong kalang gihapon Tita We, ha? And God bless you always. Bow salamat. So touch gid si Tita We. Salamat man sa inyo kamo mandera. Nisa Selva de Luz Reyes, Tito Wilma, kag mayong hapon nun sa pamilya Silva, dira sa Mandayaw 4, La Castillana, ilabi na gid sa akon ginikanan, nga sanday, itok, kag Nida Silva, kag sa mga utod ko, salamat kag mayong ugto. May ara man bala Nida Silva sa may dinagani sila man, Concepcion Iloilo, yaba na si Tutong, no? Okay, mayong hapon dara. Pareho lang siguro ngalan. Listening here at Barangay Cartagena, border of Sipala City, against COVID-19. Border personnel. Diego Mambo. So, mga ano ini sila, no? Sa inyo, dara nga mga frontliner. Salamat gid kag mayong hapon, na sa Barangay Cartagena. Good afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang si Wally Paglaw. Halini na kay Guillermo Clarito na Inday Concepcion Rodriguez. Tamyaw ko lang da sa kulang da sa ila ni Heidi kag Jenny sa quarantine facility sa Bata National High School. O ginatamyaw ni Inday Concepcion, no? Sila nanday Heidi kag Jenny dira sa quarantine facility. Kaangay to ni balang mga frontliners, no? Salamat gid sa inyo kag extra careful man sa inyo tanan. Inday Wilma Cabarles from Isabela, salamat gid po panyaga ta kuno Tita We subong. O balikan ta lang na karon ato naman mga greetings. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Standby na kay magabasa si Tita Wilma sang aton sulat para sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag ini siya sa ngalan nga Catherine. Kag ang mensahe ni Catherine sa aton via messenger na sa personal account ni Tita Wilma nagasiling. Dear Tita Wilma. There siya galing. Hello, good afternoon to all the listeners and viewers of This Is My Life program of Action Radio Bacolod. Kung ang iban nga pareho ko nag-share sang parts sang ila life, nag-decide man ko nga magpadala sang akong story, tita, nga gusto ko man mag-ask sang imo advice. Siguro, kung may tao nga example sang gindalukan ni Lord sang beauty, maybe number 1 gid ko sa list ay ano naman. Tawag lang ako tita kay Catherine. Catherine, 26 years old, kag dalaga pa. 2 times na ako nga napangaluyagan, pero pareho sila nga hindi serious sa pagpangaluyag. Kagbalanon gidya tita nga wala sila gusto sa akon. Nag-graduate ako sang elementary education kag nag-teach ako sa isa ka private school. Pati mga students ko makabati ako sang mga istorya. Kag kon kaisa, may insulto pa. Pero daw naanad naman ako sina. Kani mas gusto ko na lang tita nga amo sini. Kag ginpilit ko ang self ko to be happy. Bisan wala sa mga luyag sa akon. Hasta na lang may ara ako nga nakilala. Si Chris ang iyang ngalan. Isa ka, pwede ko ni mamasyon, isa ka grab driver, siling niya. Oh. Isa ka grab driver. Wapo siya, kag mataas. Nami pa ang lawas. Ay, kabalo ka kali magkilatis, ha? Tita Wilma, hindi ako magpati nga pangaluyagan niya ako.
Pangaluyagan niyang pareho ko nga 4'11 ang height. Chubby. Dapa ang ilong. Kag itom pa ang complexion. Siling gani sang iban. Bisan mama kag papa ko, hindi maka-appreciate sang itsura ko. Sobra naman na day nga pagpakamalaot sa kaugalingon. Abi mon, nakabatsyag ako sang kilig feelings kay Chris. Hambal niya, may ara siya kaugalingon nga palaanggiran sang katahom. Kag ang katahom kuno nga ara sa akon, amo ang akon kaayo nga wala niya makita sa iban. Panilag ko, Tita Wilma, seryoso siya. Pero, hindi na ko gusto masakitan liwat. Gani, hindi ako mag-commit. About sina nga bagay ta, pwede ko ka-ask sa imo kung anong ma-advise mo sa akon? Catherine, about, paamo ka na bala. Mayong hapon sa imo, Catherine, kaga salamat gid sa imo man pag-share dari kay Tita Wilma sining bahin sang imo pagkatawo baw anak. Salamat and good afternoon sa imo dara. In message ko siya mo, basahon ko iya sining mensahe sa ako. Nagayuhom ako, inday, tandaan mo lang, si Tita Wilma nagahambal diri sa programa This Is My Life ever since nga ang tagsa-tagsa sa aton may kinaiya nga katahom. Babay ka man o kun lalaki. Kung hindi man mapuno ang ila mga mata sa makita nila sa imo itsura, wala sila kabalo nga may ara man ikaw nga katahom nga hindi makita sa mga mata pero ila ina mahibaluan kung ikaw ila makilala. Di ba? Amo na yaday. Hindi pag sobra-sobra, no? Puno pa lang ito kagina na pasiplatan ko po. Tapos ko gid. Sobra gid ya ang imo pagpakanubo sa kaugalingon mo. Na? Sobra gid na hindi dapat amo na. Kay nga kita gintugas ang mahal nga Dios nga alalangay sa iya panulok. At tandaan mo nga itong mahal nga Diyos, ya maalam gina siya ya, di ba? Wala sa may makatupong. May mga nagahandom nga matupungan kag malabawan ang kaalam sa mahal nga Diyos, pero wala nagaman din nalagon. Tandaan mo lang, kita tanan, gintugan niya sa kalibutan nga alalangay para sa iya. Kung hindi makita sa mga mata, kung makilala nila, kung ano ikaw dira ka masiling, anhon mo ang itsura. Kung hindi mo man matulon ang iya kinaiya or batasan, wala pulos. Hindi ba la? Catherine, come on, ha? Professional ikaw. But anyway, nakita ko man, kaga naintindihan ko nga baton mo naman sa kaugalingon mo nga mo na, updanay tada iya sa magsiling silang, hindi tayo mga gwapa. Okay lang, no? Okay lang kung hindi kita gwapa. Pareho man tanga dapa ilong galing taas-taas lang ko sa imo. Kung 4'11 ka, taas-taas lang si Tita We. Di ba kay 5'4 si Tita We? Okay, taas-taas lang ko sa. Pero tandaan mo, may mga tao nga nagahandom nga manginobya or manginobyo ang isa ka tawo pagi sa ila makita. Di ba? Kung anong ara sa imo, kag kung anong panulok nila sa iba, sa imo. Pero may mga tao man nga makabatsyag sila sang paghigugma tungod sang ila pagkilala sa imo. Kung ano ikaw. Manasiling bala nga, he or she loves you on what you are, not on what you have. Tandaan mo na siya. Hindi mo pagpalariuon ang tanan nga lalaki. Hindi mo gid pagpariyuon ang tanan nga mga lalaki. Pareho man sa mga babae. Kaya ang ara sa isa, wala sa isa. Bisan magsiling ka nga pulo pareho ang kalabanan sa ila, pero may ara ka pinasahi ang isa nga wala sa ila. Na, tandaan mo na,
So kung ang duha nga ato nga una nga nagpangaluyag sa imo kag indi seryoso kag naghatag sa imo sang kalain sang buot, charge to experience, hindi ka nila mabaton mo na. Hindi ka mabaton sang ila balatyagon nga makanubya sila kag maluyag sila sa babae nga amo sila. Ay mga anak na. Pero may ara iya nga tao nga wala nagatulok kung anong ila makita. Kunding ila nakita kag ang ila ginahigugma sa imo ang kun ano ikaw. Sobra naman to nagsiling nga bisan si mama kag si papa mo hindi makadayaw sa imo. Ikaw na yung naghahambal. Kay nga wala sang ginikanan nga maghambal sa siya kabataan. Kag hindi ka magsiling baladay kung nga amo lang kita sini, hindi kita yagwapa, kung hindi ko maghambal sang word nga laway, kay wala sang malaway sa kalibutan. Kaysa nambal ni Tita Wilma, may ara kita iya katahom nga hindi makita sa mga mata nila. Amo na siya. Kinanglan ari tadi sa positive side sang atong kabuhi. Kung dapa man yung ilong ta, kung maituman kita iya, na kung putot man kita iya, amo na iyang ginahatag sa aton sang Ginoo, so be it. Kaya pero wala sila kabalo, makilala ka sa iban nga bahin kag ikaw maayo sa amo sinangapatan, diba? Ay, oo. Bisan siguro mga students mo nga makabati ka sang ila sini mga pag-criticize sa imo nami lang gid bala ka may ara ka spirit of acceptance sa kaugalingon mo. Kag kun amo na iya, hindi ka na masakitan, okay lang na iya na masakitan lang nagaling iban nga makabati nga amo na ginahambal against you, pero ikaw okay na nagayuhom ka pa sige hapon tungod nga nabaton mo ina sa imo kaugalingon. Kung sila panulok di ko matahom, so what? Di ba? Okay lang. Pero ano ikaw? Ikaw ka manunudlo sang mga kabataan. Huwaran nga klase sang trabaho, instrumento ikaw sa pag-mold, di ba? Sa pag-mold, sa pagtudlo, kag masiling naton pagtudlo sa mga kaayuhan sa mga kabataan kung paano sila mangin maayo sa palaaboton. Instrumento ikaw dira. So dapat ipabugal mo ina. Tapos masa mo nahadlo ka kay base sa ulihi, kadlawan ka lang, kung makapamana ka, base kung hampangan ka lang sang bana mo, mangita sang gwapang dulaan sa pensar mo, kay base si Chris seryoso man lang iya sa imo, taga i-tsansa, buksi iyang kaugalingon mo. Pero ang tsansa, antes mo na ihatag sa iya, kinanglan, hinay-hinay man. Hindi ka na mag-commit sa iya. Kundi friends lang bala anay. Suggestion ko lang na iya girl na friends lang anay. Palawig-lawig ka lang para nga dira mo makita kung may pasensya ka kay ang tao nga nagahigugma sang matudtuod may pasensya kag makahulat. Di bala? Yes, pero kung hindi siya makahulat bot sing pakulahaw inang balatyagon, so be it, pabay siya. Kay nga sa sinayong paagi makilala mo siya mo kung balat untuon ang ginahambal niya nga love para sa imo. Gani, Inday, Catherine, kanami pa sa ngalan mo na hindi paghusgari ang kaugalingon mo. Nga wala na sa may maluyag pa sa imo. Wala na sa mag-love sa imo. Tungod sang kakulang sang katahom sa imo itsura. Ako yung makakompormi ko na kay Chris. Hindi importante. Hindi importante ang iya makita. Kundi ang pinaka-importante, amo, kung ang masiling bala, may nadumduman ko, ang busila sang balatyagon mo, ang kaayos ang imo pagkatawa. Kag hindi giday, never kagid nga magbasol sa itong mahal nga Diyos. Kung gindalukan niya kita sang katahom, pasalamatan ta na. Kay nga amo na ang balin titaw ang tagsa-tagsa sa aton, may ara iya kinaiya nga ginhatag sa mahal nga Dios nga mas matahom pa sa makita sa mga mata sang tao. Nano man. Ako sang una, ora na nagagwa naman sa panit siya. Hindi tutuod. Estudyante ka, kung isa may pagkabugoy-bugoy man mo, na? Estudyante ka, itom-itom ka pa. Pagkatapos, dapa pa imo ilong. Mag-upod ka sa imo mga imugid close, ikaw yung pinaka. Pero sige lang, okay lang, kay love kaya sa mga friends mo, di ba?
Kag nagsilingi ko sa kaugalingon ko ba, hindi ko mag-boyfriend sang gwapo. Kay nga kag hindi ko mamana sang gwapo. Kay nga kung magnobyo ako sang gwapo or pamana ko sang gwapo, kaluluoy gid ko sa ulihi. Dahil kita mo na kung do ano kaalam sang Ginoo, tagaan niya ko gwapo nga bana. Tagaan niya ko gwapo nga bana, kung ni bata ko, do bana ko gid itsura. Pero, galing kay ti, kung love ko siya, mas love gid siya ni Lord na okay lang na iya pa, di ba? Importante is may ara nagpalangga kang naghigugma sa imo sang matuod-tuod. Ginhatagan ikaw sang handumanan nga sunod gid sa iya nga sa diin hindi mo siya malipatan tubtob ikaw ari sa kalibutan. Gani girl, go, ha? Nano man si Maman. Catherine, salamat gid. Nawili na si Tita Wilma sang halawakal nga wakal. But anyway, salamat gid sa imo. Gani sa eton man dira mga palangga nga mga tagpalamati kamo man, ha? Kung may mga istorya kamo dira sa inyo, ay hindi Catherine kabay pa nga nakabulig ko, no? Sa imo sini ginaproblema kay gapamangkot ka ano to pa gapamangkot ni siya mo din natong iya nabasa ko kay naman na kay hindi siya gusto nga masakitan, hindi siya gusto nga masakitan, amo nang hindi siya liwat mag-commit, ang hambal ko sa imo, hindi, open your heart, open your eyes, buksan mo ina, para makita mo ang katahom sang tanan sa kalibutan, taga-i-chance ang kaugalingon mo nga magmangin malipayon. Kung nahadlok ikaw tungod may duha na nga nagtanay sang ila sini love nga palpak nga paano gani apiki, okay lang. Total may experience ka naman nga masakitan. What if? Basi amo pa lang na siya ang ginahulat mo. Kag siya amo ang magapalangga sa imo. Okay? Inde Catherine, salamat gid. Sa liwat sa itong mga palangga nga mga tagpalamati kung kamo man may gusto i-share diri sa programa This Is My Life, inagihan ninyo sa kabuhi, eksperyensya, nakahatag sa inyo inspirasyon o kung nakahatag man sa inyo sang leksyon, pwede na magamit sa iba naton nga mga palangga man nga mga tagpalamati bilang palahinandigan nila sa kabuhi. Or problema nga luyag man ninyo idangop diri kay Tita Wilma sa kutob man sang aton masarangan. Bulig kamo binagbinag, analyze ang istorya nga sa diin sa aton man pag-istorya sa mga sitwasyon, ikaw nga nagapamati nga amo ang sender makahimo sang maayo nga desisyon, solusyon para sa imo problema. Kabay pa Inday Catherine kabulig si Tita We, ha? Be happy, kinahanglan giday. Alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nasiling na naton, sa ito dira mga kauturan, karon nga matugnaw ang panahon, kinahanglan indi kamo dira magdula sang said Panyawan Liniment Oil, produkto nga mga pahibalo. Yes, Gino Sister, good afternoon, Tito We. Present from Singapore, keep safe. All Nagrosanon, love you, to We. And Jean, thank you, Gid. Salamat kag ikaw mandera, no? Halong Gid. Janine Arabello. Musta po kayo? Tamiyo ko lang family Heruta. God bless all. Action Radio, salamat, Gid. Inday Janine. Erwin Gonzalez, good PM, Tita Wilma. Araman si Sir Alex Montesa. Tita Wilma, maayong hapon. Monitor lang ko samtang nag-travel. Halin sa barangay Kansalungan. Isabela, balik pa Bacolod. Baw, halong-halong gid to Alex. Na? Halong-halong gid.
Hinahinay lang na makalabot gina, di ba? Guillermo Clarito, greet ko lang Levi Paclao and Jeffer, no? Jeffer Paclao, basta Jefferson ini or Jeffer, basta si Levi kag si Jeffer. Raymar Beranio Lingoste, good afternoon Tito, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Inday Rose Guevara, salamat man. Ada man si Sir Alex Fuentes. Nya, I'm listening and I'm watching Tita Wilma. So, salamat gid. Tita Wilma, kapita, amor malayang okay. Subot silingon nakasugod ka na sips ang imo sinikape. Katapusan mo na lang nga higop ang kay Tita Tita We, lihog na lang kutamyaw sa kahanginan. Ang gabunan kong abyan nga nagahilapit na ang iya kaadlawan. Guillermo Clarito sang Mabini Coral, Barangay 30. Madamo nga salamat, Tita We. Okay. Alex Montesa, bo ini siya puerti ginini iya, na? Salvi Gatilugo, yes, Inday Salvi, good afternoon. Well, Amar, good morning, Tito Wilman. God bless to you. And stay safe. Likewise, sir. Dira ka mo sa Canada. Thank you, Gid. Miguel Nambong, good afternoon, Tito Wilma. Yes. Buga pa mayong si Tuto Guillermo Clarito. Sharing and likes done. Sir Noel, thank you, Gid. Miss Heaven, si Homa Lumina. No, mayong hapon, Tito We. Siling naman ni Eugene Gonzaga Jimeno or Hemino. Mayong hapon, Ma'am Wilma. Patamyaw ko sa mga maritime teachers diri sa VMA Global College. Subong nga ga-proctor online sa final exam from sobresaliente VMAers. Wow, sir. Good afternoon lang dira. Sa mga teachers ng VMA Global College na dira sa may Barangay Sumag. Speaking of Barangay Sumag, sa mga sukit ada mayong hapon. MJ Luar, thank you sa reminder about COVID, Madam Wilma. Luar. Okay, thank you, Ged. Na Action Wilma, I'm watching from Excelsior Farm, Argao, Cebu. Yes, Aaron Tagunera, salamat, Ged. Mayong hapon, Tita We. Greet ko lang mayong hapon, Jessica Hugilon from Diding Alojamento. Tita We, tamyaw ko lang Ivan Amar, utod ko, kag kay Boy Yulingo, TY Kid. Pa-shout out ko lang EJ Mundia, happy birthday. Thanks, Tita We, and keep safe from Faith Joy Tumbukon Palanog. Okay, balikan talang kamo dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Radio Philippine Standard Time. Yes, Tita We. Antes man, gamay anay diho nga mga reactions sang aton sa mga palangga nga mga
tagpalamati na may-ari ko di mo na kitaan ka ina. Siling niya, good afternoon, Tita Wilma, gapamati, gid ko di, hehehe. Kasadyasang girl, Tita Wilms, every one of us has a unique personality. Love yourself first. Miskin ano, hindi lang ta na maghambal nga word, kaya ako hindi ko na gusto maghambal nga kalaway, ano? Mas, kung mabuot ka, love ka man na gihapon ni God. Diba? O, diba? Sir Roger Montalvo, ara kada, salamat, gid. Ay, oo nga mga anak. Hambal naman di ganit sa text hotline naton sa linya. Ma'am, sa sender, kaabi ka hambal ka nga, hindi ka attractive tanawon. Siguro may tao ginaiya nga makatamod nga gwapa ka tanawon para sa iya. Oh, hindi Catherine, batian mo na. Pero importante magluyagay kamo nga duha. Halin na kay 45.95. Oh, di ba? Siling pag-in ni 53.38 tawe kay Catherine sa imo ma'am. Sino kay Chris ang imo katahong basi man sa batasan kung imo pala abuton, imo paminsaron, never mind ang mga nagahatag negatibo sa imo, may edad ka na. Kag kung sigurado ka, go on for your comfortable and happiness someday. From 53.38, correct ka gida girl. Ngayong hapon, Tita Wilma, na ang mahambal ko lang kay Inday Catherine, hindi tanan nga lalaki, wala nagatanaw sang itsura, kundi ang batasan. Oh, hindi tanan nga lalaki ha, na indahali naman na kainday Lani hibuan dira sa Tapascapi 6609. Ma'am Lani, thank you, good and good afternoon sa imo. Siling na magani na 8346. Good PM, tita. Wait lang siya kay maabot gina ang para sa iya. Niger, ni Galita. Niger, 8346. Salamat man kag salamat gid sa inyo pag paambit man sa inyo mga opinion. Ano yan? Makadaog sa ano? Tapos na itong sa ni promo, may palaabutoy naman, lain naman nga promo. Ha? Okay. Siling ganini 7778, good PM tawe. Ang mahambal ko sa atong sender nga hindi pagpakanubuo ng iya kaugalingon, anhon mo kay amo nang ginhatag sang mahal nga Dios. Pero bawi naman siya kay isa siya kay teacher, anon mo kun gwapa, kun law ay ang batasan, dapat ipabugal kay may tinapusan siya. Amugin na ang mga boy, hindi mo gid masiguro kung ano ilabatasan. Ginatistingan lang guro ang aton sender, bilila kung madala nila, kag ilahampangan, pero believe ko kay teacher, may guts gid siya, kag wala nagpadala sa boy nga iya na accept. Nanay ni sang Barangay 27, senior citizen. Thanks, good night. 7778, okay na. Dira lang anay kay makadto kita sa aton FYI segment. Alas 2:30 na. Gamay lang, liputhon ko lang na siya. Natungod ni kay Nova Villa, kung ano ng informasyon nga nakuha ni Tawe. Ginakabig iya nga isa kadako nga misyon ni Nova Villa. Kabalo naman to sino si Nova Villa, di ba? Artista. Ang tutuning nga ngalan ni Nova Villa is Novelita Gallegos. Dako nga misyon para sa iya ang pagbaton sa pinakamataas iya nga pasidungog. Papal Award. Gintagaan siya Papal Award sa Vatican sa isa iya kalayko. Ambal ni Gallegos or ni Nova Villa, ang iyang handom nga maging kabahin sa amo sina iya nga patag, isa ina kamisyon para sa iya nga ginhatag sang mahal nga Dios. Siling gani niya pag-interview sa iya, siling niya ang ambisyon ko nga mag-artista, nangin isa ina kamisyon para sa akon. Tanan nga ginahimo ko sa showbiz, may kabahin sa akon misyon. Kagabi ninyo siling ni Nova Villa, wala giniya ginapaabot nga sa masobra 5 niya kadekada sa showbiz, makabaton siya sang pagkilala or award halin sa simbahan. O kon ang Pro Ecclesia et Pontifice. Tungod nga tanan nga iya ginhimo, hugot sa iya balatyagon nga iya gin-offer sa mahal nga Dios. Inya hugot sa balatyagon ko, anything nga ginhimo ko for God, inya I'm happy to do it. Bisan tama ka budlay. Pero una, siniging tagaan mo ni siya
no? Gintagaan man ni siya ni Novaliches Bishop Roberto Gaa, nga nagsiling sa iya nga dapat himuon gid sang komunidad ang pagbulig tungod nga ang pagkilala nga nabaton ni Nova Villa ina para sa tanan. Ina para sa tanan nga pareho niya nga nagaserbisyo sa parokya, nagaserbisyo sa simbahan. Ang mga siling pagani sang obispo, ang papal awardees ginapaabot nga mangin saksi ini sila, witness sang mga maayo nga balita kag maayo nga halimbawa sa ila pagka maayo nga klase sang Kristiyano. Ang papal award tatak ina sang pagserbisyo mo sa simbahan nga may dala iya nga dako nga responsibilidad. Siling ni Bishop Gaa, siling niya, they are shining example. Kung paano bala mga buhi ang isa ka Kristiyano. So iya naman ginapanawagan ni Nova Villa sa tanan, ilabi na sa mga nagaserbisyo sa simbahan nga padayunon ang inyo maayo nga pagserbisyo sa mahal nga Dios sa pihaksang mangin kabahin ikaw sa pihaksang imo iya kabahin sa iban pagid nga parte sang sosyudad. Siling niya, I think I am just an instrument of God's grace to people. By being nice to people, giving smile at them, you're giving them hope. Sakto na ang ni Nova Villa, di ba? Instrumento lang ako sa Ginoo. Grasya para sa tao. Maayo para sa ila. Kapin pa kung magyuhom ka para sa ila. Ang pagyuhom mo o kung ang paghatag mo sa mga maayong mensahe sa ila, makahatag sang paglaong sa ila. Di ba? So, June 2019, sang ginominate ni Novaliches Bishop Emeritus Antonio Tobias si Nova Villa para sa Papal Award. Magluwas iya sa anong pagid ka, iban pa nga individual halin sa ila diocese na. Ginpatigayon ang pag-award sa Pro Ecclesia et Pontifice sa actress sa San Lorenzo Ruiz Parish sang kahapon, January 14, 2021, mismo sa pagpamuna ni Bishop Roberto Gaa. Upod man si Bishop Tobias, si Father Nino Itulia, ang Cora Paroko sang Ilasini Parish, kag iban pagin nga mga kaparian sang Isidro Vicariate. Kanami lang bala, no? Sa mga nagaserbisyo sa simbahan, okay, go lang. Alas 2:35 Action Radio, Philippine Standard Time. Oy, relax, balik pa si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Sample Plus Go! Hi lang dira no? Geneva Felusenyo, good afternoon, Tita Wilma sang Barangay Banago. Oho. Good afternoon, Tita Wilma. Zanip Sal, Anatabak. Ano ka ginarambol niyo, biabi mo, di ba? Tita Wilma, shout out lang kay Nanay Risting, kag Neneng, kag Irene Sala, Carlota, Barangay Kubay, happy listening. Keep safe. Okay, kag Inday Malchurita Ferrer, good afternoon, Tita Wilma. Na? Thank you, kid. Merles Lablador, thank you, kid. Na? Yes. Kag, kay Ma'am Elizabeth Malaki Gamala, good afternoon, Ma'am. Salamat din sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Inday Inday Nilda Sigwanse. Ginatabin mo tawi ang ngalan ni Ma'am Nilda Sia. Nilda Sigwanse nga nag-upod man sa eton karon nga hapon. Ay man si Francis Tingson, good afternoon lang, na? Good afternoon lang dira sa inyo. Kag Hineva, yes, good afternoon. Kag salamat lang da. Diding alohamiento. Mayong hapon lang kuno kay Jessica Hugilion. Ay raman si Miss Margie Haniva. Good afternoon, Miss Marge. Kag sa Bugusman nga pamilya. Kag kay Antonio Beronio. Salamat gid sa inyo kag maayong hapon. Ano na ina siya. Okay, balikan ko lang karon dugay-dugay iban nga mga greetings. Di ko mabasa, burunsa.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Dira kay Babet. Good afternoon, Tita Wilma. Watching you live from Omilis, Kawayan. Kay Babet Ina Halin. Kay Mamel Churita Ferrer, thank you, Gian. Salamat man kag mayong hapon dira sa mga taga Isabela, ara da si Nanay Dayin, Mami Diana Consolacion, Mami Pilar Rodrigo, kag puro ko ni mga mami Titang Saputin, sang Isabela, good afternoon lang dira sa inyo. Kag dira man sa mga amigo ko nga mga tricycle driver, sa Country Homes Tricycle Operators and Drivers Association or CH TODA. Good afternoon. Salamat gid ha sa inyo pamati kag pag-upod permi sa Action Radio Bacolod. Salamat gid sa inyo. Kag syempre Tita Wea sa may kumaliskis. Sa may kumaliskis Don Salvador Benedicto, Nanay Virginia Manihable. Good afternoon. Tema horoscope ko, anay, dali lang, relax lang ka mo dira, pero happy birthday lang. Happy birthday kay Tuto Harold Palmares dira sa may Minuyan Murcia. Dira sa Kamingawan, I think din, no? Basta sa Murcia, Tuto Harold, happy birthday. Halin sa imo asawa kag kabataan kag sa amon man tanan, no? Kag kay Armand Regalado, happy birthday. Horoscope na Tita Wilma. Sa mga Capricorn, para sa inyo horoscope karon nga adlaw Biyernes, gid ba? Enero 15 tuig 2021. Yes, mga Capricorn, pamatii ang inyo sining nga horoscope. May ara ka absolute control sa pagpili sang imo balatyagon. Pilion mo lang perming maayong emosyonin, di ba? Ang mga maayo lang Capricorn, para maayo ang mga resulta sang tanan nga himuon mo. Likaw ka lang, suno sa imo horoscope sa mga tao nga mga nega. Kabalo ka na ako nino mga nega. Mga maswerte ninyo nga mga numero Capricorn. 1, 10, 22, 32, 41, kag 55. Your lucky color is tangerine. Aquarius, ang mga Aquarius Enero 20, tubto Pebrero 18, ang tanan working out ina para sa imo mga plano. Dala na dira nga siling bala madayon ang imo plano nga pag-work abroad. Ay ton nga may plano kada Aquarius. Okay, go. Pero halong lang anay kay subuno ko budlay pag di ba? Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 45, 15, 26, 35, kag 40. Citrine yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubto Marso 20. Pisces,
ang pagpangamuyo makahatagid sa imo sang ginatawag pure energy. Bado si Gary V ba? Na? Okay, para na sa imo Pisces, no? Ang imo mga handom, amat-amat gid nga maangkon mo. Basta mapisan ka lang. Maswerte mo nga mga numero si Ace 15, 23, 30, 34, kag 12. Your lucky color is crimson red. Aries, ang mga Aries naman, itaw Marso 21, tubtub Abril, Justin 9. Karon nga adlaw, ma-establish ang imo eksperyensya kag ang imo practice. Imo pag-practice ang imo mga maayo nga binuhatan liwat, paamo ka na? Abi mo very effective ikaw sa imo career, suno sa imo horoscope. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 35, 33, 45, 14, kag 42. Sky blue is your lucky color. Sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20 na Taurus, suno sa imo horoscope, umpisahan mo ng pagbago sa kaugalingon mo para nga magbag-o man ang dalagan sang kabuhi mo. Himuon mo ina sa labing madali nga panahon. Gani, go, Taurus! Mga maswati mo naman nga mga numero 11, 13, 37, 14, 25, kag 28. Shocking pink is your lucky color. Sayluta sa mga Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Tanan nga advice nga ginahatag sa imo Gemini, tun-an mo sang maayo antes mo man sundon. Kinanglan mahinalungon ikaw kung sino ang imo pamatian. Maswerte mo man nga mga numero Gemini, 2, 12, 25, 30, 35, 40, kag 28. Lavender is your lucky color. Una nga bahin sa itong tag sa zodiac sign para sa itong tag sa horoscope. Bantayan ang dugang pagin nga mga zodiac sign sa pagbalik ni Tita Wilma, pero hindi man naton pagkalipatan anay ang Dr. Pinoy Squalin Cup. Life Extension. Okay, jutay lang ni, no? Jocelyn Libon, dispo, mayong hapon lang da sa imo, ha? Salamat kay Ani Cha Isuga. Salamat man kay Rodeline Alvarez Bayabado, kay Christina Dorilag. Salamat. Renilyn Humboy Dumaklid. Kag yes, kay Inday Ayla mong Kitaran Tupina. Salamat man sa imo. Kay Jocelyn Bueno. Yes, salamat man. Na? Tita, paapas ko lang patamyaw sa taga Barangay Buena Vista, Hibong Pontevedra. Sa ilan Inday Era Clarito. Ma'am Gina Saludares, Gabitoya, kag Alvin Serapio, kag ang urig nga tumandok si Guillermo Clarito. Mauuna, kaina. Salamat kita tawe, no? Jocelyn Libon Despujo, salamat man. Tuto Philip Kenalon Zagay, salamat mayong hapon sa imo kahingagaw ka pa. Na? Good PM, tita, pa shout out please sa taga Carolan, family Carion, kag Legine. Tita, ang nagpapa-shout out, Juna Carion, sa Barangay Vista Alegre. Tita, tani, mabasahan mo ni Miss Kuna
na ari nalabutan ko ano, miss ko na family ko, love you all, God bless sa imo tita, pareho kamungalan sang mama ko, thank you. Oh, thank you sa tanan nga reminders. Jonah Pinuela, salamat gid. Ay nga mga anak mo. Oh, okay. Hali naman kay Sir Noel. Sakto ni Sir Noel, imo ni siya message. Nag-condolence ko gali sa akon utod nga sa Las Vegas napatay. Siya kaina January 14 pa lang to sa Las Vegas mo around 6:40 p.m. He's 84 years old. May cancer siya, Tita We. Our eldest brother. Sakpa na lang ko, Tita We, sa prayer mo. Yes. Ang prayer importante gid para sa ila, ha? Okay, Sir Noel. Ara gid kita dira. Condolences lang. Okay. Balik kita dugay-dugay. Relax lang kamo kung makatigayon pa si Tawe, ha? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna Philippine Standard Time, mayong hapon lang na kay Lily King. Have a wonderful weekend kuno. Tita Wilma from Murcia, Meli Espino. Tapuson ta ang nabili naton nga mga zodiac sign karon nga hapon.
Kadto kita sa cancer, no? Ang mga cancer na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22 ang inyo horoscope cancer. Ang inyo mga bag-o nga abyan. Amo inang inyo mangin resource person kung may negosyo kamo. Kag dapat magpangamuyo gid. Cancer, mga maswerte mo nga numero 6, 23, 9, 30, 41 kag 15. Ivory white is your lucky color. Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, kung gusto mo Leo nga pabakuron ang imo mga plano, kinahanglan paabtikon mo or kinahanglan maging sensitive ang imo pagbantay kag mangin maalam ikaw sa pagdesisyon. Okay? 8, 35, 25, 10, 40, kag 30, kag 32, ang imo mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman ito, Agosto 23, tutob Setyembre 23. Virgo, relax. Mag-relax ka. Pangayua ang imo kahilwayan. Ina kung gusto mo pangayo ang kahilwayan mo. Kag i-appreciate or pasalamatan mo ang tanan nga ara sa imo para nga mangin happy ka. Maswerte mo man nga mga numero 8, 15, 13, 20, 24, kag 42. Hot pink is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Abi mo ang imo vocal o kung ang imo gid bala nga ginahambal nga pagtuo, amo ina ang mangin sources sang tanan. Amo inang halinan, ina ang halin sa ginatawag naton bala nga vibration sang imo gina panghambal, Hindi ka magpatumbaya, Libra, kag maghalong kamay. Okay, 5, 15, 32, 23, 14, kag 6 ang imo nga mga maswerte nga numero. Your lucky color is cyan blue. Scorpio, ang mga Scorpio ni tao, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Bulo ka namin sa pamatyaga ni Scorpio karon nga daw, feeling good. Gid mga Scorpio karon nga daw. Ngabi ninyo, amo ina maka-attract sang maayo nga pagsinalayo mo karon nga adlaw. Padayuna lang nga mangin malipayon ikaw ya adlaw-adlaw bisan ang ibandera hindi na nila mabaton. Naman na kinanglan. Maswerte mo nga mga numero Scorpio 3, 12, 22, 25, 38, kag 45. Pearl white is your lucky color. Sa mga Sagittarius, ang aton katapusan nga zodiac sign. Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, abi mo, malipayon ang kabuhi, Sagittarius, sa imo experience sa karon nga may kahilwayan. Imo na ba tiyagan subong do may kahilwayan ikaw? Pero abi mo bala Sagittarius, may surprise money nga magagwa sa imo kabuhi. Ano ina? Diin magahalin. Baray ni Way Sagittarius. Pangamaswardi mo nga mga numero 7, 16, 12, 32, 24, kag 45. Ice blue is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para karon nga adlaw Biyernes. Thank God it's Friday. Ang nahambal sa iban, happy weekend kuno. Okay, pero extra careful lang kita tanan. Ang aton anay pagpangapi-kapi sa aton coffee break ko po ng Zenton Plus
Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ilma para sa Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mga tagpalamati sa pag-upod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Yes, kaya dilaos, dili kay Nanay Isabel, salamat gid sa inyo ha, sa mga nagupod sa pagpangamuyo sa aton tanan kamo. Padayon naton nga ginapasalamatan. Hindi kita maguntat, na padayunon naton ang pag-ampo sa iya. Okay, tiuna sang pagpaalam ni Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Pero ito na Bible verse for today. Halin sa Amos chapter 5 verse 14. Seek good, not evil, that you may live. Then the Lord God Almighty will be with you. I can't say goodbye. Saliwat, salamat kag mayong hapon sa inyo tanan. Stand by na sa matahong nga drama
mensahe sang paghigugma. Opdanay naman tabwas Without Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon